Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Himamaylan City, pagpasibangud nga may iban nga babae ang naging ugat sa pagpamatay sa duha ka mga persona. Sa Sipalay City, 7,000 ka kilos ang giant clams nakuha sa isa ka residente. Sa Carlota City, pulis pilason sa mag-service ng warrant of arrest, mga pusil, granada kag shabu na recover. Sa Oriental, hindi na mag-require ang RT-PCR test result sa mga fully vaccinated travelers. Kag sa Good Vibes, muluhan sa Villamonte sa Bacolod halin pa sa dekada 80 kag nagapadayon tubtub subong. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginbuksan kainas ang aga ang Arano Pork Shop. Ini sa tinutuyo nga mabuligan ang mga local hog raisers sa ilang marketing. Sa Fiesta Market sa Ayala Mall's Capital Central, ginbuksan ang pork shop sa Alliance of Hog Raisers Association in Negros Occidental nga ginalauman makabulig sa local nga mga hog raisers sa pagbaligya sang ilang nga mga produkto. Pathag ni Pastor Rick Lauron, ang presidente sang Arano, estable na karon ang presyo sang baboy. Pero mga duha ka bulan ang nagligad, nagbaha ang supply sa probinsya matapos maapektuhan ang shipment sa ginpatuman nga lockdown sa National Capital Region. Nadagdag ang presyo sang live weight sadto sa 100 tubtub 105 pesos kada kilo gikan sa 130 tubtub 140 suno kay Lauron. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang pork shop suporta sa probinsya sa local hog raisers. Kaupod man diri ang San Miguel Pure Foods nga naghatag sang assistance sa marketing. Sa number 9, duwa ka adlaw antes magsirado ang mga patio, masako na ang baklanay sa mga bulak. Sa mga flower stalls nga nahamtang sa likod sang base center sa Bacolod, masako na ang mga manugbaligya sa pagatubang sa mga customer nga nagabakal sa mga bulak para sa ilang mga minatay. Sunod sa mga manugbaligya, pinakamabakal ang round floral arrangement, kasubong man ang one-sided floral arrangement. Ang round floral arrangement ang nagabili sang 150 pesos ang pinakapraktikal suno sa ila. 300 naman ang bili sang one-sided floral arrangement. Mayara man sang nagabili sang 400 tubtub 500 pesos. Suno naman sa kay Risa Galieron nga may kaugalingon nga flower shop sa Dalan Rizal, wala sang pagsaka sa presyo nila bangod local ang source sang ilang mga bulak. Nagmahal suno sa iya ang bulak gikan sa Luzon. Medyo sako-sako na. Kay tungod nga manirang Dali na lang manirang patio. Ma'am, inang among gyapon ang presyo tong bulak. Subong daw medyo may nagtaas, mangit gamay lang Pero ang baligyan nyo amo mangyapon. Kami biya daw amo nagyapon ng barigya. Din daw ay pa kami nagkuan. Kay local lang kami. Kay local ang source. Ang mga nagmahal galiya mo na nga. Amo na mga imported kag mga sa Manila yan. Nga gin source out. Sa number 8, masubo man ang natabo sa pagtaliwan sang iya nga iloy bangod sa COVID-19. Suno kay La Castellana Mayor Romailan Nicor Manggilimutan, nag-engganyo ini sa mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Suno sa alkalde, bangod nga may comorbidity ang iya nga iloy nga si punong barangay Noemi Neneng Nicor, kag may edad naman, wala na lang puwasan sini ang COVID-19. Wala ini na bakunahan. May isa pagid ka kagawad sa barangay nga si Mario Solar ang nagtaliwan man bangod sa COVID, kag wala man mabakunahan suno kay Manggilimutan. Kalabanan nga napatay sa Banwas ng La Castellana suno sa alkalde, mga wala na bakunahan. Nangin eye-opener ang natabo, rason nga madamo na karon ang nagapabakuna. Dugang niya,
Sa October 25 nga report sang Negros Occidental, 13% sa target nga mabakunahan ang nalabot sang La Castellana. Ginapabaskog sa karon sang banwa ang vaccination program. Samtang ang Vice Presidente sang Liga ng Barangay nga si Isidro Reggie Arnaiz sang Barangay Puso ang magatalos kay punong barangay ni Cor bilang presidente sang Liga. Oo, subong ang urgency sa mga constituents dati kadagsa na sila nga magpa-vaccine kay ti na sa mga report, especially subong si nanay eye opener gid sa igla nga dapat magpa-vaccine gid kay like sa ako na experience kung sa hospital kay ti ara kami sa sagwa video call lang ti kabudlay-budlay sang sitwasyon nga tani ko na vaccine siya ang sang doktor kasi nakabato siya kay ka-strong sa iyang personalidad. Sa number 7, mga kabaranggayan sa Bacolod nga may mataas nga kaso sa COVID-19 nagapanghatag sang incentives kasubong sang libre nga bugas sa mga nagapabakuna. Gikalipay sa pamunuan sa Bacolod Emergency Operation Center nga may mga kabaranggayan nga nagahimo man sa tikang agud mapabaskog ang paang vaccination program sa syudad. Kabahin diri ang barangay Mansilingan nga nagahatag sang libre nga 2 ka kilo sa bugas sa mga nagapabakuna sa ilang nga barangay. Kasubong man nga ginapabaskog ang house-to-house nga vaccination para sa mga bedridden patients sa barangay Estefania. Ang Mansilingan kag Estefania ang kabahin sa mga barangay sa Bacolod nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Ang pamunuan sa Department of Health 6 ang nagapanugyan man sa publiko nga dapat kuhaon ang higayon nga magpabakuna kontra COVID-19. Ilabi na nga parayon ang pagmutate sang virus nga mas makalalaton kag mas makamamatay. Ang Bacolod ang mayara na sang kapinsya 170,000 ka mga individuals nga fully vaccinated. Ang opportunity ta is to increase ang vaccination naton and observe ang minimum health standards. But other than that, no, wala pa kita proof pagid, no, nga there is increased transmissibility or severity sang bag-o ni nga sub-variant, no, from the UK, no, and it's still being under investigation. So wala pa gid data ganing WHO, no, and ang CDC. Department of Health nagpaathag nga sa Nobyembre 3 na magasugod ang pagbakuna sa mga menor de edad. Sa ginpagwa nga press statement sa Department of Health, ilagin paathag nga ang pediatric vaccination expansion ang magalakip sang tanan nga mga maga-edad 12 anyos tubtub 17 anyos sa Nobyembre 3. Sa record sang Philippine Statistics Authority, may 12.7 million ka mga kabataan nga nagapang-edaron 12 tubtub 17 anyos sa Pilipinas. As of October 26, may 18,666 na ka mga minors nga may comorbidities ang nadapatan sa COVID-19 vaccine sa National Capital Region. Pfizer kag Moderna nga brand sang bakuna ang igahatag sa mga menor de edad. Ang guidelines para sa nationwide expansion of pediatric vaccination ang iga-release sang DOH kung ma-finalize na. Sa number 5, Negros Oriental hindi na mag-require sa RT-PCR test sa mga fully vaccinated nga mga travelers nga magasulod sa ilang probinsya. Ginpahayag ni Dr. Lilad Estacion, Ground Commander sa Interagency Task Force sa Negros Oriental, nga vaccination card na lang ang i-require sa probinsya sa mga travelers nga fully vaccinated kag antigen test naman sa mga partially vaccinated kag sa mga unvaccinated sumugod Nobyembre 1. Pero gipahayag ba ni estasyon nga kinahanglan nga hulto ng executive order nga ipagawa ni Governor Ruel Digamo may angot diri. Sa karon malapit sa 40% na sa mga residente sa Negros Oriental ang nabakunahan kag parayon man sa karon ang vaccination drive sa probinsya. 2,542 ang active cases karon sa COVID-19 sa Negros Oriental nga nadugangan sang 149 sa kakaso sang kahapon. Samtang ang Negros Occidental, amin 98 naman ka mga bagong COVID-19 cases ang kagapon, kag 66 naman sa Bacolod City. Base sa DOH Region 6 nga record,
4,351 ang active cases sa Negros Occidental, kag 1,680 naman sa Bacolod. Sa number 4, kinawatan nga ido nga ginbaligya online na recover paagi sa entrapment operations ng PNP. Natingala na lang ang pet owner sang isa ka Labrador nga wala ang iya ido sa sulod sang Ilapuluyan sa Barangay Alihis sa Bacolod sang Lunes. Sunod sa pulis, nakibot na lang ang tag-iya sang makitaan ang ido nga ginabaligya online sa balor nga 5,000 pesos. Rason kung nga naghinyo siya sang bulig sa Police Station 7. Sa Martes sang hapon, isa ka entrapment operation ang ginpatuman sa mga kapulisan nga nagresulta sa pagkatikma sa suspect nga si Christian Pabalinas sa downtown area sang Bacolod. Ginpasakaan na sang kaso nga theft ang suspect kag ginkalipay naman sang tag-iya nga nabalik na sa iya ang hinuptanan nga ido. Pero nagapangabay naman si Police Captain Elmer Bonilla, commander sang Police Station 7, nga bangod man sang kapurao tugaman sang pandemic, nagakinahanglan nga mangin mabinantayo ng publiko kag ipasiguro nga hindi sila mabiktima sang mga kawatan. Masubong, di ba, pandemya, tapos Tipos Mirtos, masubong. Nakita niyo naman yun daw nagtaas ang crime volume sa syudad sa Bacolod na. Panugyan natin nga kung naglakad na sa guwa sa imong balay, nga lepa na tendensya, kadaduhan mo pinisya si Rada, kag siyempre bakit ang mga turlak ni mo. Sa number 3, malapit na sa 10,000 tanan ka kilos ang giant clams ang nakumpiska sa Sipalay City. Isa ka concerned citizen na nag-report sa 4th Special Operations Unit Maritime Group nga may mga taklo buo kon giant clams nga ginatipon sa guwa sa isa ka balay sa isa ka residente sang sitio Undol, Pasil, Barangay Kayhagan sa Sipalay City kahapon sang aga. Gilain ini nga ginrespondihan sang tropa sang 4th SOUMG sa pagpamuno ni Police Major Don Archie Suspenye, Sipalay PNP kag Bantay Dagat, kag ilan abtan ang nagkalnain nga sizes sang preska kag patay nga mga giant clams. Ginabulubanta nga mga 7,000 ka kilo ini nga nagabalor sang 490,000 pesos. Ginakabig nga endangered species ang mga giant clams kag isa ka biolasyon sang Section 102 sang RA 10654 ang pagpangkuha sini sa kadagatan. Ang suspetsado kag ang gipangpukupiska nga taklobo ang gindala sa 4th SOU MG headquarters kag ginhandaan ang kaso kapag supak sa RA 10654 batok sa suspect nga wala lang anay gihingadlan. Subong nga adlaw may dugang pagid nga kapin sa 3,000 man ka kilo sa mga taklobo ang na-recover sa lain naman nga site sa amo sa gihapon nga barangay. Sa number 2, pulis pilason matapos matiruhan sa magserbe ini sang warrant kaina sang aga. 8 ang arestado, 6 diri mga menor de edad. Ginabulong karon sa ospital ang isa ka pulis matapos ini matiruhan sa magserbe sang warrant of arrest kaina sang aga sa Barangay 3 Poblasyon sa La Carlota City. Ang BCPO City Intelligence Unit upod ang La Carlota PNP batok sa kay Arkelito dumwip-ig sa kaso nga attempted homicide. Suno sa investigador nga si Senior Master Sergeant Aaron Celda, ginpalukpan ang isa ka pulis samtang nagaserbe sang warrant kag nagbalos ini pero wala man sang may naigo sa bahin sa mga suspect. Hindi pa matumod suno kay Celda kung sino ang nagpalupok sang pusil. Nagapalagyo suno sa pulis ang serbihan sang warrant nga si Celda upod ang iya iban pa nga upod sa balay. Naaresto sang kapulisan ang 8 ka persona. 6 diri sa ila mga menor de edad nga yara man sa sulod sang balay sang suspect matapos makarecover man ang PNP sa sulod sang balay sa mga armas kag shabu. May nakuha ang mga pulis nga M16 rifle, 38 caliber revolver, 4 ka rifle grenades, 1 ka hand grenade kag 2 ka sachet sang suspected shabu. Paday ng manhunt operation karon sang PNP batok sa suspect kag ila man ginahibalo pa ang kahilabtanan sang mga naaresto sa subject sang warrant. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw.
Sa Himamaylan City, bangod sa nga ginaligar pagpalaptas ng sugilanon nga may iban nga babae ang isa ka lalaki. Mag-amay patay isa pilason matapos sila ginpanglabo sang sospek. Patay ang 70 anyos nga amay nga si Carlos Era kag iya 48 anyos nga anak nga si Merly Lahay-Lahay matapos ginpanglabo sang bayaw ni Merly nga si Danny Lahay-Lahay sang Lunes sa barangay Mahalang sa syudad sang Himamaylan. Piluso naman ang isa pa ka anak ni Carlos nga si Eggy. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, ginsudong sang sospek ang iya bayaw bangod sang ginaligar pagpalaptas ini sang sugilanon nga may iban nga babae ang sospek. Gintingwaan kung tani nga ulu-uluhan sang utod kag amay ni Merly ang sospek o galing sila ang ginpanglabo man sang sospek pati na ang iya bayaw nga si Merly. Dead on the spot si Merly, samtang napatay naman sa ospital ang iya amay nga si Carlos. Padayon naman karon ang ginabulong si Eggy. Ginapangita naman sa PNP sa karon ang nagpalagyo nga sospetsado. Sa Good Vibes, isa ka kilala nga muluhan sa Barangay Villamontes sa Bacolod nagsugod sang dekada 80. Tubtub karon ginabalik-balikan sang mga customer. Ang rason sa report ni Nico Delfin. Hindi lang mga kapihan ang masaming nga ginakatuan sa mga tao diri sa may Barangay Villamonte. Bantog man diri ang ilang muluhan. Pupunta kon karon si Efren Tamba, isa sa mga tumandok diri no sa Barangay Villamonte. Meg kung magsiling ka molo, ano permi ang nagasulod si Mulo kag anong ginakatuan gid sang tawo? Arang muluan sa Villamonte sa may Abilona Street. Havilona Street. So ari te subong sa may BS Aquino Drive. Tapos ari ka sa may public market, maliko ka di sa may 7-Eleven. Ilak. Okay, maliko ka di dayon sa tuo. Gamay lang ni siya nga balay. Ari na ang muluhan sa Villamonte. Mayong hapon. Siya si Evangeline Cruz, ang housewife nga amo sa likod sang bantog nga muluhan sa Villamonte. 1983, sang napaminsaran niya nga magbaligya sang molo kag mag-asal sa guwalang sang iya balay sa Dalan Havilona. Wala siya magdumdum nga ang simple nga negosyo ang makabulig sa iya pamilya kag makapatapos man siya 3 ka mga anak sa kolehiyo. Ila, kay kung mag-ubra lang ko, kulang pa sa amang panimalay. Hinaya everyday, kwarta, kas pa, wala upang. Hasta nga mapatapos ang kabataan. Mapatapos naman sila. Bulig na ako sa bana ko, wala pa eskwela sa ila. Hasta nakalis na lang ako graduate. Hasta nga magulang ato na sa Canada. Ting ikadua, manug-apas naman na kay Subo. Sa edad niya 71 anyos, nagabatyag nagidman sang kakapoy si Nanay Vanji. Amo nga iya nagin pasubli sa anak nga si Mark ang nasugdan nga negosyo. Iti gadidyo so na may gidin kan siyempre makakadto sa ibang lugar, libre tanan. Isang pag-pandemic nga wala nati. Minsan ra ngoy ang bao nga ti masubli on lang guro iyab lang kwan negosyo kay wala na gid mo. Nakibot ko sa page mo damo nagano. Message ya kinadto ga order do mo ni didto na nagsugod sa subong ti. Mayo gid ang kwan. Sarang matilawan ang pansit molo sa tag 25 pesos. Dapat nyo man tilawan ang ila inasal nga dugo kag tinae sa tag 10 ka pesos kag ang tusino nga tag 30 pesos. Sarang man maka-order sini sila nga Facebook page. Di siyempre, maintain mo yung sabor, ang timpla mo, i-maintain mo. Para nga siyempre ang customer ko, kundi na sila kagwa na sila. Pagbalik nilang bakasyon, mas makaon na di sila masling taan mo mangyapan ng sabor aw lagi jagalain. Usually ang partners ang molo ang pandisyosa kag ang lanson, puto lanson nya gina-prepare man sang tiya ni Mark. Pero hindi na napaton matilawan subong kay kaagahon pa lang sold out na. So nami gining molo kun may pandisyosa. May balbala kay bago lang mong tao. Tilaw damo mo tod na tilaw ang galanti. Lain kay mama yung timpla do tsakduan gid lang ako ano kag barato eh. Ang muluhan sa Villamonte nagapakita sang kapag-on sang Bacolod nun sa piyakman sa mga pagtilaw kasubong sang pandemic. Patimaan man ini nga kung may dedikasyon kag pag-amlig sa negosyo, sigurado nga magalawig bisan sa madason nga henerasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb College pa na ako nagkakaon ako da.
Wala pa ko da balaming katry. Wala ko actually katultol. Di ka guro lagawan sa college mo. Kami lagawan, kami gagawa kami sa eskwelahan. Yakato kami sa Bilimonte para mangmulo. Pero may tutulon ko na, kay favorite ko balang mulo. Oo, di ba? Kapag tigululan ka na, may kaon mulo, doon ka gulutom. Damo, gid man no. Tamo pa estudyante, kag mga residente, dala ang mga customer. Tutulon ka. Kagami itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.